Anay Oton Mayor Karina Flores nagpanindugan nga nag-agi sa insakto nga proseso ang pagkuha sa AC Ong Consulting Firm para sa proyekto nga pagpatukod sang bago nga Municipal Hall. Si John Sala nakatutok. Nagapadayon sa karon ang legislative inquiry sang local government unit sang Banwa sang Oton sa ginaligar pagpabaya kag pagpangindulaan sang consultant sang proyekto nga pagpakayo sang Municipal Hall sang Banwa nga AC Ong Consulting Firm. Manumduman nga isa sa mga ginakatingalahan ni Vice Mayor Neil Olivares kun nga ang nasambit nga consultant ang napilian apisan nga yara sa Makati ang ila opisina. Apang suno kay Anay Oton Mayor Karina Flores nag-agi sa insakto nga proseso ang pagkuha sang nasambit nga consultant. Pwede lang tani namon mahihilot nga ang taga Iloilo gid pala ang madaog, pero the papers, the documents will speak for itself. Hindi gid namon madepensahan nga taga Iloilo ang madaog. If I remember right, there were only two who submitted their bids. Unfortunately, it was ACO who won the bid. Dugang pa ni Flores kompleto man sa papeles kag documentation ang ilang nga pag-award sa consultant. Suno pa nga ni kay Flores, luyag sining balion ang pagpati sang pila ka mga ugtunganon nga may anomalya sa tunga sang transaksyon sang LGU kag ACOng. Ilabi na subong nga ginaligar matapos mabayaran sang 4.2 million pesos nang indulaan ini kag wala na nagapakig-angot pa sa LGU. As I said, since they're not answering, ano gid pala ang magkasugo ka? Nakatuan na gid sila sa opisina and send a representative, our representative, to sit down with them and get their stand. It's not just like a company nga nadula. It's still there. Una naging pahig ni Vice Mayor Olivares nga ila ginapadalman kung may salabton man ang anay administrasyon sa natabo. Ilabi na nga sa ila termino natabo ang kasugtanan sa tunga sang LGU kag consultant. If there is the case, if they think that medyo mayroon kami sang reneg or whatever, may kapaltahan kami, may nakita naman sila, I'm willing to face any investigation. Nagpakig-angot naman ang news team sa ACOng Consulting Firm apang wala pa sila makahatag sa ila opisyal nga pahayag. Upuan kay si Lilo Rinduque, John Sala. Para sa GMA Regional TV Early Edition.